Arestado sa Iloilo City Police Station 2 ukon Lapas Police Station ang isa ka Ilonggo nga ginkilala nga isa ka bantog nga scammer dito sa New Zealand. Ginserbe sa iya ang warrant of arrest sa Barangay Nabitasan, Lapas, Iloilo City sang Agosto 13. Ginkilala ang ginalagar nga scammer nga si alias Pearl, nagaedad sang 37 anyos. Sa interview sang Bomba Radio kay Police Major Sonny Boy Garnase, ang hepe sang City Police Station 2, iyagin pahayag ng pagdakop sa suspect ang paagi sa warrant nga may kangtanan sa paglapas sa Section 5 sang Republic Act 8042 nga ginamendar sa Republic Act 1 ukon Republic Act 10022 ukon ang Migrant Workers and Overseas Filipinos Act of 1995. Sunod sa Immigration New Zealand, mayara sang kaso sa amo nga pungsod si alias Pearl kung sa diin ginsentansyan siya sang 7 ka bulan nga home detention kag katumbas sang 726,600 pesos nga reparation bangod sa 5 ka work visa applications nga ginsumite gamit ang mga peke nga Certificate of Employment. Pahayag pa nga gin-charge sini ang kada aplikante sang kutob sa 399,630 pesos sa baylo sang full-time employment sa New Zealand. Apang pag-abot sa mga aplikante sa nasambit nga pungsod, wala man ang mga inisang trabaho nga nabaton kag napilitan nga magpauli. Ginapahayag nga justice sa ka migrant workers nga konektado sa gin-revoke nga kompanya sang suspetsado ang ginatagan sang protection visas bangod sa mga reklamo sang unpaid wages kag iban pa nga labor violation. 12 ka associates naman sang suspect ang nagapangatubang man sang deportation proceedings bangod sa nagkalain-lain nga violation kaangot sa immigration. Sa subong ginpahayag ni Garnase nga yara sa kustodiya sa Police Station 2 si alias Pearl kag ginahulat sa mga otoridad ang sunod nga tikang sang korte lakip ng pag-issue sang commitment order para sa detention sang amo nga suspect. Warrant of arrest po niya sa offense ng violation of Section 5 of Republic Act number 8042 as amended by Section 5 of Republic Act 10022 for the Migrant Workers and Overseas Filipino Act of 1995. Bali ma'am, ang sa PS2 is nag-serve lang kami ng warrant of arrest. We will wait for the court kung kailan po nila commitment order niya to the Bureau of Jail and Management Technology. Si Police Major Sonny Boy Garnase.